ang downtown area nga masako gid, though bisan gid regular day sako gini. How much more sini nga Yuletide season nga posible mas mangin masako pa gid ini. Dugangan pagid may misa de Gallo kagahon 24/7 to the max ang bantayan na nga ini. Yan mga ka-action, check na to nanong pinakauling advisory from Police Station number 1. Action Reports, Afternoon Edition. Daton sa Piyakalinya Police Major Elmir Bonilla. Sir, good afternoon sa Action John Dri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Dan, no, may hapon, no. Subong man sa imong programa, Action Pangiringgan. Nga nag-monitor subong bugos nga sila sa Bacolod, Negros Occidental. May hapon sa atong tanan. Yes sir, thank you so much. Time na ginatag mo diri sa amon sa Action Radio. I know for sure medyo sako no kay may mga Christmas celebration man kita ang PNP, pero kamusta ton downtown sir? Dumanog lapit na lang Pasko for sure ibang ginaguso ginadaan anong sitwasyon tara naton man? Yes, Action Dan, no, bali sa sini nga bulan sa Disyembre. Expect experience na naton ang whole downtown area kag ang mga different mall sa area sa station number 1. Makita natin nga may damo na sa mga goers, no? Kasi the fact na nakabato na most of the time sa mga empleyado, both private, no, kag public employee sa ilang bonuses. So, nakita natin nga damo na sa mga pumuluyo na galagaw ng syudad sa Bacolod. So, sako na gid sir. So, kadungan sini ang PNP natin for sure medyo masako naman ang pagbantay. Action dyan, sa subong, no, bali double time mga itong pulisan sa syudad sa Bacolod, ilibanikit rin sa area sa Station 1. Ang focus ng aton nga police visibility ng mga intel operation, no, very most probably kitlaban sa may downtown area kasi ang downtown area ang mga street diri is open unlike sa mga dagkong nga mall diri. Kaya kadamo sang guard sa ilang mga entrance ng exit. So kung may mga petty crime man nga nagalanabo, usually nagakadalakpan. Unlike diri sa downtown area sa public plaza, usually open. Kung may maaragit mga insidente sa mga pagpangawat, usually nag-a-occur diri sa street. So ang atong kapulisan sa police station number 1, double time kami subong hasta matapos ining kapaskuhan sa bagong Singapore. Sir, speaking of crime, anong pinaka madamo dira? Anong mga common nga nagakatabo subong? Labi na mo ning kadamo sang taho sir sa inyo area? Ate, kabalo ka naman action dyan nga kita diri sa downtown area. So usually mga pitik crime nga nagkalabo diri snatching, mga salisi, diri sa mga shopping malls, niyara nga mga amunay pangawa sa sulod sang mall. So usually, kung madakpan na siya, ang advisory na natin sa aton nga mga tips sa mga security, dapat ma-file natin ng complaint para ini ang mga persona makakuha sa ilan ng kaigo ng mga penalties. Oo, kay tika budlay man ang kroko ni tolerate, pero kay kundi na pa-file, sir, maluwat-liwat naman ang ilagay mo eh. Yes, action dyan, no? That's why kung apprehended siya, i-file lang natin sa complaint sa opisina sa piskalya para at least munangamba na kung gani ma-penalize siya. Kasi karon kung hindi natin pag-file siyang kaso, mga pabilin kag dumaan na din siyang ini mga persona nga daw wala magalis ang penalty, kaya wala ginapasakaan ang kaso. That is why, antes na itong kung isa gina-turnover ng mga hello, sir? I-file ang complaint. Yes, sir. Yes, sir. Go kung ahead, hindi sir. ma-file ang complaint, so hindi nato na pag-release action dyan. Sir, sa imong paglantaw, no, assumption lang ni anong pinakadamo so far nga mga cases dira sa subong, sir? Sini nga Yuletide season? Ati, usually abi action dyan ang halos mga street crime din sa areas ng downtown. Now, identify na naman natin kung sino mga snatcher. So, nagnubugin man ang mga street crime din sa downtown area. Pero hindi naman galing ang mga insidente like wala nagalnabo sa mall. Hindi tani abi makontrol. So, ang direktiba na natin sa mga gwardiya, libinagin sila mga supervisor, nga dapat
kung may apprehension, ma-file kita sa complaint. Oo. So ano yan ang factor nga ginalantaw nyo kung nga ato mga street and index crimes or petty crimes sa palibot sa downtown area and station number 1 Subong medyo manubo kumpara nato na kaligad? Kung i-generate na natin ang crime incident man action dyan sa versus ang incident previous year, so makita natin may aragid man sang increase kag decrease sang different crime. Like for example, yan diri sa area naton, nag-decrease man niya ang snatching, mga theft, kagrabe compare sa index crime na last year, no? Mayroon naman yung mga krimen niya action dyan nga nag-increase, nga nambal naton niya hindi niya makontrol. Diyan na-control sang kapulisan, like nila mga kaso sang rape, for the period na medyo nagsakasakagin man siya kay usually ni siya nagkalanabo ni sabi hindi sa street iniya nagatabo niya sa mga abod ni siya action dyan. So kung baga sir, as long as may ara iya police presence ini nga ma-control sang PNP or ma-manage sang PNP nagnubo gid man niya mga out of control lang niya mo na medyo gasaka siya pero ano man lang no do manageable sa prote, kabalo ka naman sa interpretation sina kung nakita nato na na nagataas ang ekonomiya sa isa ka lugar, expect kita nga ang kriminalidad ang kasakagid man. Pero ang we are not casting our belt no nga kung may mga insidente like this kay ari kita sa heart sa siyudad sa Bacolod. So nalipay kita nga augmented kita di sa other unit no. Amo ni siya mobile patrol unit subong man ang mobile force augmented man sa downtown area. Okay. Makita man na nimo da action dyan ini mga pads nga presensya subong makita sa downtown area. So may pads kita, may augmentation from MPU, augmentation from BSMFC. So now sir, may harap pagkita dugang activity, may misa de Gallo kita tomorrow, kagahon, kada kaagahon. Sir, anong aton diri preparation, sir? Action dyan, ang ato ng mga major churches dire no sa area sang station number 1 ang muli ang cathedral na nag-expect kita nga thousands of faithful sang simbahan katoliko maga-converge sa sininga kagahon tungod sa pag-express ang ilang pagtungo. So diri sa area sa station 1 may ara kita di duwa muli siya ang cathedral San Sebastian no kag ang lupit diri sa may signature right. So may augmented kita direction dyan nga path and at the same time ang aton patrol mismo sa duwa ka dalag ko nga simbahan iyara man sa sinanga presensya. So mabantay kita to sa PNP expect na sa pumuluyo. Yes, action dyan bali may pads kita dira kag ang mga dala no amo ni sang kuano beyond the control man sa kasi ang ilan niya sa patrolling action dyan kay nagapati kita nga diri sa sulod sa simbahan dawal man sang krimen matabo ang ato lang di natanaw brang pumuluyo nga nakaadto sa simbahan kasi diraya kay vulnerable na siya action dyan. Sir, ano na lang aton nga pahanumdom sa mga church goers no sining pagsugod na sang Misa de Gallo dala sa imong area iniban pagid nga lugar so that mapanubo naton ang krimen, insidente o aksidente nga mahimo magluntad sa sining nga mga nadlaw. Yes, action dyan masugod na nga aton nga nobina sa sinino sa pag-express ang aton pagtuo. So kung magkadto kita sa simbahan lakat kita by group hindi kita makat nga isa anong kay sa paglakat naton kung nagagrupo kita manikawan naton ang ang kriminalidad. Okay, sige. Sir Bonilla, thank you so much. Good Merry Christmas dira sa imo and advance Happy New Year. Yes, action dyan madam mga salamat kag Merry Christmas sa ato tanan. Action Reports, Afternoon Edition. Police Major Elmer Bonilla ang hepe sa Station Number 1, advisory lang no para sa tanan may plano magkadto sa masimbahan. Pero basically sinadira kadto kita sa simbahan nga ton intensyon magpangamuyo, magtambong sa misa, likawan nato ng anuman nga mga kinagamo. Kag sa iban pagidra abla mo malaing elemento, please abi paiway ta no ang aton nga mga malain nga mga tuyo labi na maka-action sining tion sining season kung sa diin we are all called to celebrate the birth of Jesus, mga ka-aksyon. Aksyon! John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Las 5:42 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time.